Kagyari pang pabalo na mo sa inyo nga pang pag-good vibes sininga weekend. Weekend na naman, Sabado na naman, gani may Sabado nights na naman sa EB Magalona. Matapos ang success ang unang adlaw sa Sabado nights last weekend, may second round pa sini naman nga Sabado. Liwat nga matilawan kag ma-enjoy ang 300 pesos nga eat all you can nga kasag sa banwa sang EB Magalona. Hindi kay balo ka mo ba lang nga magluwas sa eat all you can sa plaza. Pero pag isang lugar nga pwede pwede maka-enjoy sang kan-anay sang kasag pero may matahom naman niya nga palibot, may view ka sa palibot kag atmosphere sang dagat kag initanan sa higad lang sa mga mangroves. Kundi ini, ngayon ni Balon Buwas sa tripping ni Roming at 8 a.m. diri lang sa Digicast Negros.